Mayong gabi naman bagulod kag Pilipinas. Welcome sa isa naman kay edisyon sang inyo palatuntunan. Action Farming Line. Yari kita sa ikaduwang Martes sa bulan sang Nobyembre tuwig 2022. Ang inyo ka-action Marlon Hiruboya. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Ginauna gidaton hebalo kung nano ang dalagan sang tiyempo pagi sa PDMPD Action Gun Republic Action Gun. Mayong gabi please kamin. Sige, Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners. Sari ang 24-hour public weather forecast natin sininga hapon, no? Share line ang synopsis naton, kabugusan nga kondisyon sa aton pungsod. Nag-apekto siya sa nasidlangan nga bahin sa Luzon, partikular sa mga kaprobinsyanan sang Batanes, Cagayan, Isabela, Aurora, Quirino, Quezon, mga Camarines Norte, kag Sur, kag Catanduanes. Ang nadulot niya magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. Halin ni Sirlan kag ginaugdan sang Easterlis. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran na upod kita dire Western Visayas, Negros Occidental. Nagpabilin nga may paggulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May dala man ni siya na ligwin man nga pagulan o kung panaguob tugay ni sang Easterlis kag ginaugdan sang localized thunderstorms. Sa aton coastal water conditions sa aton shoreline kag aton nga forecast wind Northern Luzon wala kita, the rest of Luzon wala kita di are sa iban nga bahin sang aton kapungsuran. Nalakip kita diri sa western seaboard sang Kabisayan, nagapabilin ari kita sa Mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmadong aton baybayon ari kita sa Mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May dako sining aton wave height 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Karon dugay-dugay alas 7:55 ang aton hunas 0.74 metro magabalos ang taob na kalino city alas 7:55 ang hunas magabalos alas 10:40 sining gabi. 69 metro ang Canabawon kag alas 5:22 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita ini siya alas 5:41 buwas sa aga. Ari kita nagahamboy 27 hasta 31 degrees Celsius. Amo na kabugusan sa aton lakat tempo sining gabi Action Mar. Sige Action Gun, salamat gid. Welcome. Action Firing Line. Gun Republika sang Provincial Disaster Management Program Division bayad-bayad ang tiyempo naton, no? Dari sa Bacolod kag Negros Occidental kag sa bugos nga Pilipinas. So dapat kita mabalakpak kag dapat taman pasalamatan ang kahitaasan nga siya lang ang kabalo kung nanong nangin tiyempo naton. Pasalamatan to sa kay basi kung naluoy man ang mahal nga makaako ta sa sitwasyon sa bungsang ato sa nga nasyon nga ginhalitan na sang COVID-19, ginlasalasan pa sa nga Bagyo Paing nga nagbilin sang damo nga mga nagkalabatay. Action Firing Line. Firing Line. At least makagulugin hawa-hawa kita sang masulusulhay. Yari kita sa ika-8 nga adlaw sa ika-11 nga bulan sa nga tuig sa mga tigre. Year of the Tiger. November 8, 2022. Amo ng pitsa nga ang numero, lantawan nyo bala? Ang numero nga 8. Ano ba lang 8? Ginasiling nga amo ng pinakadiboynas nga numero para sa mga Chinese. The lucky numbers in China. So ang pitsa subong makabig nga lucky number nga makadala ina sang good luck. Sa inyo nga nagabonitor subong da nangin, good gin man ayhan bala ang adlaw nyo subong November 8. Action Firing Line. Ang number 8 ginapatihan nga luckiest number in Chinese culture. Numero 8, simbolo ng kawalang hanggan. Wow, pertino. Sa mga Tagalog pa bala, simbolo ng kawalang hanggan. Di magsiling kita kawalang hanggan, eternity. Action Firing Line. Kabay pa nga naging diboy na subong ang inyong adlaw kag damo-damo kamo sang kayuhan, benepisyo kag grasya nga nabaton,
Labi na ang inyo sa nga bulsa, kabay pa nga di magkalong. Agod may ara kamo sang galastuhon. Action firing line. Inyo pala tunturan action firing line sa mga ka-aksyon namon din man kamo nga bahin sang kalibutan. Basta malabutan sang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Basta mabatian ang Action Radio Bacolod. Gina-welcome namon kamo sa kinisurman sa inyo sa nga pala tunturan sa mga nagabonitor sa ato sa Facebook Live. Sige hapon, hindi pagkalimtan ha ang pag-share, pag-like, kag pag-follow. Sa mga suki na sa sining istasyonan, salamat kag sigilang ang pagtutok ninyo magkakson. Kung may ara sang mga suki, hindi gid malikawan nga may ara sang mga baguhan man siyempre. Kay parami na sila mo ang mga listeners sa Action Radio Bacolod, hindi gid malikawan nga may ara sang bag-ulang naka-tune in, no? Adisyon niya mo. Ang Action Radio Bacolod nagadugang ang mga tagpalamati ang mga supporters so sa mga bag-oda naka-tune in maka-action kabay pa nga inyo mauyunan ang mga programa, ang mga dramas kag balita nga amo sini ginapaambit sa inyo. Action firing line. Hindi lang magkataka sa pagmonitor kag pag-suporta mga ka-action. Bangon sa gihapon ang ginapanagtag nga grasya sa Action Radio Bacolod. Ang ginatumod na rin magkakson ang dakop ka. Dakop ka, daog ka, radio promo. Damo na baya sang mga nahatagan sang premyo. Simpleng-simple lang ang inyo sa nga himuon mga kakson. Kung kamo ang may-ara sang radio, aber paandaran na radio nyo. Kung di battery, importante, baklan nyo battery kaya di na mag-andar kung wala sang battery. Action firing line. Di bla? Oh, kung hindi battery, pwede nyo man masaksak. Pero pagsaksak ninyo, tabuon nyo nga hindi brownout. Action firing line. Tabuon nyo nga hindi brownout kay di ginambatian basta brownout. Oh, kabay pa nga nakatsun in ina sa 684 sa inyo siring radio dial. Tunugon nyo kung mag-monitor ka man bakakson kay base kung malabayan ka mo sang nagalibot nga Action Radio Patrol sakay ang mga reporters, ang pila ka mga anchorman, kag kung inyo nga matunog-tunugan mas bulubintaha, hindi bla? Kay kung malabayan, ina maka-aksyon, ang lugar nga ginahamtangan ninyo, kada nga monitor kamo sa Action Radio Bacolod, automatiko. Kamo ang hatagan sang premyo, tumataginting na cash, may bugas pa, kag madamo pa. Din pa kamuman, just tune in and listen sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Firing line. Oh, las 7:04 Action Radio Philippine Standard Time. May isa ka pinasahi nga hitabo subong. Subong, try nyo be, gwa sa inyo sa nga puloy anda kay masaksihan nyo na magkakson. Pag gwa nyo sa puloy anyo, check nyo anay. Kung bala mayong tiyempo subong, matinaw ang langit, way sanggalom, mayong tiyempo. Tulotang la ka mo pag may time kay sumunggid nga mga tinion mag-action, mayara sa ginatuwag nga total lunar eclipse nga makitaan kung ari kita diri sa pungsod sang Pilipinas. Action firing line. Ang natabo mo ni siling sang pag-asa nga base sa ilang nga astronomical diary. Pero tinumay diary yung pag-asa mo, ang tuwag astronomical diary. Nagsugod ining eclipse ni, eclipse alas 5:19. Ko'y nagpakita si Haring Bulan 5:19 PM, no? So alas 7:05 nagkita ho. Alas 5:19 kainas ang hapon makakson. Kag pag-abot sang alas 6:16 kay naman nasaksihan ang totality sang eclipse. Action firing line. Ang greatest eclipse o kon peak stage sang phenomenon. Sumunggid maobserbahan mga ka-aksyon bagod magasugod inagsugod na gani ho. No, kay ang peak stage mga ka-aksyon alas 6:59 sang gabi pertino waya gini mo la city no. Daw presyo mablasang panapton bla, kita ka na presyo sa panapton. 99 peso. Silingya barato, bawi kalapot sin ba? Probay sa kabalo, pesos na lang pang isang gatos. Action firing line. Mamo man no? Alas 6:59 ang peak stage sang sininga phenomenon.
Ti, ari na ni makitanta kay la city size na kita mga kakson ho. Porte ni, kay pinasahi ini kisalang naton makitaan ni. Dari sa pungsod sang Pilipinas kag dari sa kalibutan. Ang total lunar eclipse. Muning tawag subong sa mga pamatan-on subong, ang ginatawag ni nga lunar eclipse makakson, kalabanan nga Hubinas, hindi man tanan ha, kalabanan subong base observation ko, why na niya interest, why na niya ganda nga maghala pakausisa, kung nga ang nagakatabo ini nga sahi sang phenomenon. Kag kung ano gid ang ginahalinan sini, ang kalabanan da, tamaran na sila ya. Action firing line. Man subong ang kalabanan nga mga pamatan-on, hindi man tanan sa nasiling tara, basi kung masulo nyo ko na karon na. Pero ang kalabanan, lain ang unod sa paminsaron eh. Doon nagaupod ba sila sa pagka-moderno, kag sa pagka-high-tech sang senaryos bong, ay importante sa ilaya, makauyat sila sang cellphone, maka-chat-chat, maka-tiktok-tiktok selfie kag grupe. Okay na, solved na lang ila sa ring adlaw makakson, pero ano gud bala ang gakatabo kung may ara sang lunar eclipse kag na tawag man? Be matilaw-tilaw tanay be solo scientist be? Action firing line. Nagakatabo ini mag-aksyon kon bilog. Kon bilog ang bulan. May kanta na mo, bilog na naman ang buwan. Di ba? Gakatabo ini kon bilog ang bulan. Full moon kon sa aton pa. Te kon full moon makaksyon basta wala sang galom kag tin-aw ang langit, way kubik ka pasiplat sa gwa mo antes ko magsulod diri sa ato sa nga trono. Way ko ka tulotang la kun tin-aw langit subong. Di bala kun tin-aw ang langit mag full moon siya, shadow kasanag sang kagabihon. Amo na ang nahiligan sang mga magkahagugma nga magkadto sa mabugnaw nga lugar, mabugnaw ang hangin, matinaw ang langit, masana kagabihon, bangod sa full moon. No? Ang mga magkahagugma balang mahilig mag HHWW. Ano aksyonan ang HHWW? Why kakbalokon na nung meaning sa naay? HHWW. Holding hands while walking. Tekon full moon, tinaw ang langit, sa nagkakagabihon, amo nang nahiligan sa mga magkahagugma magkaaksyon, mga magnobyo, kag mga magnobya. Balik kita sa full moon, kaya katabo, ining ginamurutang lunar eclipse. Kung full moon, mga kaaksyon, may minutos kag oras na gali. No? Ang lunar eclipse may kalawigon. Kundi, kung why lunar eclipse, full moon sanag, tinaw ang langit. Pero kung may ara sang lunar eclipse, may minutos kag may oras siya, nga imbis sanag, madulom siya tana. Action firing line. Ay ang bulan, mga kaksyon, ang gwa niya, matakpan sa gali sang landong sang earth. Landong sang kalibutan. Man may tatlo kasahi sang lunar eclipse. Sa tatlo kasahi mga kakson ang pinaka makabig na nga pinasahi amo ning total lunar eclipse. Grabe no? May ara sang kantang Total Eclipse of the Heart. Dire ni guro gin sunod ang titulo ay Action firing line. nagakatabo ini kon nagaagi ang bilog nga bulan, ang full moon. Manang bulan may ara sang nagkalain-lain nga phases, no? Phases, hindi face yang guyaha. Phases bla. Phase 1, phase 2, phase 3. Nagkalain-lain nga phases. Ang mabatian kag mabasahan nyo da sa kalendaryo nyo bla, da makita nyo bla. May full moon, may first quarter moon, may last quarter moon, kag may new moon. Action firing line. Sa tinapay, gani ano na nga lang sang tinapay? Half moon. Di ba?
tunga bulan mo. Tiyan mo na ang mga phases sang bulan magkakson. Subong ang tawag lunar phases 2022. Ang full moon subong November 8. Subong ko, adlaw, November 8, full moon subong. Ang third quarter moon matupa sa November 16, ang new moon sa November 23, kag ang first quarter moon masaksihan November 30. Action firing line. Subong November 8, 2022, ang bulan 14 days old. Kag full moon phase sa iya nga lunar cycle. 99% illuminated. But silingon siri, 99% sining full moon nga ni, masanag, gabanaag. Action firing line. Subong ang tawag blood moon lunar eclipse of November 2022. Amo ning katapusan nga total lunar eclipse tubtob March 2025 lawig no. Tubtob ya March 2025. Baliktas pamangkot ko na ang natabo sa bulan subong. Ang full moon subong naglabay na aslandong o kon ginatawag umbral shadow sang kalibutan. Nagakatabo lang ang mga lunar eclipse makakson sang pila ka beses sa kada tuig. Basta gani may lunar eclipse. Anong ginahimo sang kalabanan? Ang kalabanan, anong ginahimo sang iban? Siyempre, kung may ara ka sang telescope, telescope, amon na yon gasulos pinsar nila, kuhaon na lang telescope, usaron nila magka-action, agod nga, amon ang agyan sang pagpanulok nila para maklaruhan kung ano ang sitwasyon ko sa bulan. Action firing line. Dumduman nyo ang mga tinarso nga sugilanon bla nagdaligad nga mga tinuig bla sang una bala nga panahon, no? May ara tinarsong sugilanon mo basta eclipse ang paghahambalan. Sa amo to nga panahon, why pa to computer? Why pa to cellphone? No? Di ba na mabatian nyo to nga kung may eclipse, ang kabataan, ang katigulangan, ginahambalan, mga bata, gahambal mga ni, ay, ginkaon o kung ginlamon sang bakunawa ang bulan. Action firing line. Dumduman nyo na, why? Sa mga millennials, why na sila kadumdum, Pero sa amon yung mga guramax na dumduman na amon niya. Ginlamon kuno sang bakunawa ang bulan. Amon ang nga nagdulom. Uso na sang una. Pero hasta lang na sa istorya ha. Why niya sang kamotoran ba simpatik mo bla? Action firing line. Ano ka dako na gid sang bakunawa nga bulang kaunon niya. Pero subong minanoktikal sang amo sira nga sugilanon. Ay, kadlawan ka talang kagbasi kung masalaan ka pa balang buang-buangaw. Action firing line. So, mas mayong keep quiet ka na lang, i-post ka na lang. Subong adlaw. Ang iban makakso, nag-set gani asang ila sa nga alarms mo para nga bantayan ang oras bla kay amo nang ginasiling much awaited total lunar eclipse subong nga kagabihon. Sin kun si DOST pag-asa Mario Raimundo pa nga senior weather specialist sang Astronomical Publication and Planetarium Unit. Amo na ini ay kaduwa nga total lunar eclipse gali sa mga tuig 2022. Action firing line. So sa laktod nga sugilanon anatabo subong nagsugod ang eclipse alas 6:16 kaina magalawig ini hasta alas 7:42 subong nga gabi. No? Ang total lunar eclipse oy bedobek ina may nagmuno sa akon nga kun gabusong gali ka kuidaho gid ka maglantaw sa eclipse. Action firing line. Amo nang ginasawag sa tawag sa Rasalenta na blood moon. Ang bulan magapula. Pero magadepende na sa tiyempo sa Rasalenta na kung okay ang tiyempo way sanggalom amo ginang masaksihan. Lakip ini sa katapusan nga major astronomical events dari sa Pilipinas. Ang kaliwigon glio isa ka oras 25 minutos kag 45 segundos. Action firing line. Ay ara pagani sa ginatuwag nga penumbral phases sang bulan nga matabo makakson. Magasugod 8:49 tubtob 9:58 subong nga gabi. Action Marlon Herrera sa Action Firing Line. Action
Alas 7:16 Action Radio Philippine Standard Time. Ginmuno ko lang to kay kisama lang na kakatabo diri sa aton sa pungsod sa Pilipinas. Takan man iban nga mga listeners ta kon halalang kita iya ka muno diri sang politiko ka mga isyu. Action firing line. Sige, anong balita nga dapat nato sa nga pagatutukan mga ka-aksyon sa lokal sa iluwan tayo sigida kay gadamo sa mga lokal nga dapat nato sa nga pagasentruhan ho. Babaye nga kagawad sa barangay kag naging chairperson pagani sang sanggo ni ang kabataan may sideline. Action firing line. May sideline sa okay gid ako magsolo sideline ka kay pwede man na mo allowed mo na way man na gina dumilian. O galing ang sideline makaksyon illegal. Siyempre kung illegal tiiron gid ka sa mga otoridad. Action firing line. Dakop sa buy-bust operations kag nakuwaan pa sang sobra 1 milyon ka pesos na naman nga bilis ang ginapatihan Shabu. Kagawad sa barangay Alihis Bacolod ni. Nagligad sa buy-bust operation sa barangay Takulen diri man sa Bacolod dumduman nyo ni. Babaye man to ang nalakpan. Milyon man to ka pesos ang nakuha nga balor sang Shabu. Action firing line. Firing line. Si subong babaye na ba no? Why nagigpili gali ang sinuman nga gusto magsulod sa illegal nga helikopter no? Ang illegal nga droga ni ginasiling nga nagaganhagan gid man ni. Sa pagpungko mga kaaksyon ni Presidente Duterte bilang presidente mo, pero sa magbiya sa digong, damo man ang nagsiling ang mga sadto naguntat yup-yup, untat baligya sa illegal nga droga, subong bumalik naman sa pag-arangka. Action firing line. Ang kampanya kontra illegal nga droga labi na ining makapabuang nga sa busang aton sa gobyerno. Grabe ka paninghuha man ng gobyerno ta. Hindi gid masarangan ang pag-tap na sa mga kaaksyon. Mapaganhagan lang. Pero hindi ni mapaganhagan kung waay sang bulig o kung kooperasyon sang publiko. Nagligad nga bulan sa Agosto magkaaksyon ang DILG kag PDEA dumduman ko pa ni. Nagsiling magkaaksyon nga ang gobyerno nasyonal dapat magatag sang kinahanglanon nga kagabitan, resources bala sa barangay, necessary tools. Dapat hatagan sang necessary tools ang mga barangay officials para nga maging epektibong ila sa kampanya sa illegal drug problems sa ila sa nga respective areas. Action firing line. Nagambal sa mag-aksyon si DILG Undersecretary Valenzuela kag si PDEA Director General Villanueva. Sila nila dapat ang mga barangay officials amo nang manguna sa kampanya kontra illegal nga droga. Sagin renew nga drug war sang gobyerno subong sa idalom na sang Marcos administration. Pero ari ang maslom kag mapangsot nga kamaturan. Ang pila ka mga opisyal piyatara sa barangay amo pa ang binaliga galiya sang illegal nga droga. Nagapati ko nga jutay lamang nisla diri sa Pilipinas makakson pero nga aman may ara gid no nga nagakayanggaw. Anong rason nga nakit-an ta di? Salang ang number 1 diri nga rason kit-anta. Kaya man ti dasig kwarta di. Isa lang katransaksyon tiba-tiba ang ginansya mo. Action firing line. Galing kete kapital mo kulba lang eh. Ang hambal ni Villanueva sa DILG, ang barangay dapat tatagan sa nagakaigo nga resources bilang mga frontliners ng Pilipinas sa all-out war against illegal drugs. Tekon matabo gid man ni, dapat ang gobyerno ta mangin mahinalungon de. Kaya basi pagatag mo balas ang resources sa isa ka barangay bla. Kaya pila nila sa mga opisyal galiya, amo man mismo ang nagasinghot o kung nagayup-yup kag nagabaligya pa sa illegal nga droga. Imbes magbulig kampanya, ina nga resources basi kon bulig nila na para nga maglapnag pagid ang ila sa nga transaksyon, di bla? Action firing line. Dapat halong ang gobyerno ta sa sining hugada ni. Sentruhan ta ini nga balita makaaksyon, paano bala na monitor kag naktuhan ini nga babayi ni nga kagawad sang barangay. Ano ang nagsulod sa pinsar niya? Kung nga ang nag-intra sa sining illegal activity plus anong iya sa nga background. Ina tara makaaksyon standby iga saysay ina sa kato sa nga patrol with action Zel Minardo Dugay-Dugay. Ano ang mahambal sang mga parihon yaman nga opisyal sang barangay
dara sa may barangay Alihis, mga kaksyon. Gin pakiangutan naton si Barangay Alihis, punong barangay Geogracias de la Vega. Hindi siya maghatag sang komento, pero may ara siya sang sa aton. May ara siya sang gintugyan sa aton, opisyal mas sang barangay. Dara sa may barangay Alihis. Dugay-dugay, tinguan nga malapot niya. Action firing line. Alas 7:22, pagid ang aksyonan liog ko na bisang kundi sa number 2 na, instead kay Barangay Kapitan de la Vega, way ko pa na ma-set mo, okay, mag-ulang ko nag-text sa iya. I-try lang sa kay si bata man adig Kapitan de la Vega, kagawad sa Barangay Alihis, i-set lang sa kung okay siya sa interview dugay-dugay, no? Kay way pa na sang confirmation halin si Action basi pa lang. Action firing line. Isa't na sana kagay pakaronan tala na karon. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sang lokal makakson are wala sang dak panay kag ang biyahe magsigi anay. Action firing line. Resulta ini sang sinapol kaina sa Bacolod City Government Center nga gintambungan sang isip-isip naton mga sobra kinyantos ka mga drivers sang sining tradisyonal nga PUVs, no? Pero ang kalawigon sa mga inadlaw magkaksyon nga wala sang dakpanay 15 dias lamang. Action firing line. Kag mayara sang ginplastar pa din nga mga kondisyones, ang ginapaabot na rin yung ginatawag nga win-win solusyon da. Basta may problema, kag may pungkuanay, may hinabalanay, dapat malapot nga ginatawag nga win-win solusyon. Majority dapat ang maga-decide. Pero ining ginatawag nga win-win solusyon, malapot ka managatan arahiyans ni? O kung basi magbalik na naman ba na sa ginamun-gumon kag pagsala-sala naman sa mga pasahero kung din masakay bagod kulang naman ang nagabiyahe. Action firing line. Parehas to sa nagligad nga Lunes. Kag subong adlaw kay na sa aga damo sa mga nagkala-stranded nga mga pasahero. Ang kondisyon nga dapat antes magtapos aning 15 ka adlaw nga kalawigon nga ginhatag bilang consideration ang mga operator kon driver sa mga tradisyonal kon daan nga mga salakyan blade makadesisyon sila ay ayande kung gusto gid nila bala mag-intra sa isa ka korporasyon o kon kooperatiba nga amo ning nakasaad sa programa sa gobyerno ang katuyuan ilisan ang mga daan nga mga salakyan. Action firing line. Kay ang mga modernized units, mga modernized jeepneys makaaksyon na ang nagapadalagan nagadumala na corporation o kon kooperatiba na magkakson. Kaya ba ning ayo sa gobyerno ta nga mga affected nga mga traditional POJ drivers dapat magsulod man sa kooperatiba o kon sa korporasyon magkakson. Tuman kabalantayan na may nadlaw di. Kay sa kada buon magkakson sa mga operators kag driver diri sa Bacolod. Sa Bacolod pa lamang, sipa nyo ba na? Ang pabangkot na tanan-ayhan sila masunod sa korporasyon o kon kooperatiba. Action firing line. Masiling ko nga daan subong pa lang, damo gid ni ang mapilitan nga magpangita sang iban nga obra mo, magluwas sa driver. No, ti iban guro na ti driver sang private guloy, private company o kon pribado nga sektor. Kati subong ang sitwasyon may kantaran sa pagbiyahe sang mga modernized nga salakyan makakson daw nabatsagan naman naton pero hindi gid bala silang full blast. Nako? Kay nagliligad lang nga mga binulan. Nag-umpisa diri sa Bacolod. Action firing line. Ina bagol jutay pa lang ilas nga mga units nga biyahe mga kakson. Ang resulta sang meeting nga ginpatagan kaina sa lobby sa Bacolod City Government Center ipaplastarta sa ato sa nga BCGC reporter with Action Dale Salazar Dugay-Dugay. Action firing line. Alas 7:26 Action Radio Philippine Standard Time plus bala ang ginpasalig sang syudad pagi sa kay Vice Mayor Familyaran ngati si Familyaran amo ni ang isa sa mga opisyal nga nagatubang kaina sa sini mga driver ni kag ang panugyan kag pasalig ba ni Mayor Benitez. Ati si Mayor Benitez nagsugilanon man kaina sa kay Vice Mayor Familyaran pagi sa online o kon Zoom lang kay mati positive kabay sa COVID-19 subong si Mayor Benitez.
Ti ang balantayan tadi sa nasalenta na kung mag-abot ang 15 dias nga kalawigon, ano ding matabo de? May operasyon naman balang LTO kag LTFRB, agod mang dakop sa mga POVs, nga way isang parangkesa, may remedyo pa yan, nga mahimo during ato sa nga sunod kag transport group, nga magapilar o kung basi maglabot na naman ganis puntobla, nga magpakitluoy na gid sa gobyerno ang mga apektado diri, nga tagan pa sila sa dugang nga panahon para nga makapanumdom kag makapreparar kung ano ang pinakamaayo nga himuon. Action firing line. Tabayin sang transportation group ng Kakson tingawan taman nga makaistorya. This time ang presidente naman abisang northbound shopping Burgos Jeepney Drivers Operator Association nga si Mr. John Asis. Action firing line. Firing line. Samtang gwardya nga naka-duty sa isa ka pawn shop sa Talisay, Negros Occidental nga una gid report nga nagkomiter sang suicide. Subo-subo nga balita para sa pamilya sa Dibangod. Nagtaliwan way gid maluwas kay budlay kabudlay sang sitwasyon kon ang pilas nga nangkon mo sa imo sa ning ulo. Action firing line. Ang report makakson aksidente nga natiruhan ang kaugalingon. Nano balang kaso magabusri. Di matupa ni siya sa accidental firing. Action firing line. Tama na silenta na mabudlay nga makaluwas basta maigo bahin sa lawas mo mong ulo. Munang rason kun nga ang mga pilalang ka oras isip-isip tang kalabigon since ka natabok ng insidente wagid maluwas ining gwardiya mga kakson. Ang resulta sang autopsy sa bangkay sang biktima plus ang ginpatigayon nga paraffin test ti ginahulat pa na kay para balaan bla kon bala ang gwardiya gid man ang nakapalupok sa isa nga armas kag kon ano gud bala ang pilas nga isa nga naangkon nagdangat gid sa isa kamatayon. Ibalunta detalye sa nga balita ko dugay man with the NOC PPO report iplastar ko dugay ni Action Jan Diaz. Action firing line. Alas 7:28 Action Radio Philippine Standard Time kag kun may tiyempo ta karon ko kumplituhon tabing presentasyon sang balita may kantaran sa issue sa kinuduso nga modernization program. Kay kun may palayag kag panindugan ang grupo sang transportasyon, dapat mabatian man naton. Ang sabahin naman iya sang corporation o kung kooperatiba nga manisubong ang nagapadalagan sa Rasalintana sa operation sang modernized jeepneys diri sa Bacolod City. Action firing line. Kinatawag man na nga modernized POJ units. May ara sang report makakson nga may manog abot nga medyo nabudabok nga mga units mo. Tiya ba unta kon pila na balang kanamuon nga nagabiyahe subong kag pilagid ang magadugang. Te kon balikan tang istorya sang September, sang Pebrero 7 pa lang makakson sini nga tuig. May ara nga daan nga nagabiyahe sang modernized jeep dari sa Bacolod. Galing pila tumang kapaduman naton 2, 3 or 4 nagligad nga bulan sa Pebrero. Action firing line. Pero subong makakson nga lapit na matapos ang tuig 2022. Isip ta sobra na 150 o kung ginatos na magakson ang kanamuon sini. Sige, dugay-dugay bla kay hibalon taman ang mambal sang sining kooperatiba kag corporation kung ano ng plastada sa miyahi anay sa modernized nga salakyan dari sa Bacolod City tiguanta no ang office manager no sang Cebu People's Multipurpose Cooperative no nga si Ma'am Rinalyn Sadhe ang ruta sa makakson sa ila sa nga units Fortune Town Central Market. Ang maning ginamuno ko ang duag bla sa ila sa nga units green. Kita nyo man na, di bla? Pwede ta na matawag na minibus, medyo dako-dako sa kag malaba saya. Action firing line. Fortune Town. Ang Fortune Town sakop sa Barangay Estefania, di bla? Oh. Ti tulo tay mengged kay kainas ang aga makaksyon si Ma'am Sadhe, isa sa mga nagtambong sa Sinapol kon meeting ngagin patagayon dito sa area sang Barangay Estefania. So na kung magpati ko din nga isa ini sa mga agenda nga ila sa ginambalan. Action firing line. Firing line.
Alas 7:30 iuno Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sige, amo nang pila ka mga balita nga dapat ninyo sa nga pagkatutukan. Amo lang na anay kay parang mabubuta unang first part sa ato sa mga commercials. Kag sa ato sa nga pagpanubalik mga ka-aksyon, standby ka mo. Tutukan ta ang balita may kantaran sa pagkatikma sa isa ka kakawad sa barangay dari sa Bacolod kag nakuhaan sang 1.3 million pesos nga suspected shabu. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay. I-acknowledge sana ato sa mga nagamonitor sa ato sa Facebook live. Sa ato sa Facebook account. Gabonitor si Toto Rodolfo Montaño dara sa may barangay Tangob. Salamat gid. Si Ana Sinoro, Toto Georgine Honsay, no? Toto Georgine gabonitor man. Si board member Jeffrey Tagodando Tubola board. Musta ka na board? Sige, 6th district board member Jeffrey Tagodando Tubola. Sige, regards da sa taga 6th district. Bigota Jomari Montaño family sa may barangay Tagob. Nunoy Sogano Balaba, thank you. Amigo ta Benji Bantong kay Toto Gerald Pellejo ato sa nga batchmate. Thank you. Salamat gid. Dire kita sa ato sa live stream Evelyn Casis. Okay, salamat sa gin padala ba may ano pa ba? Tus. Okay. Evelyn Casis. Okay, salamat Evelyn Casis. Wow, mo ba may flowers, may approve ba? Pero tiya. Mo padala ni Evelyn Casis oh. Sige. Wow. Pero tingnan na ba? Sige. Wow. Sige. Thank you. Jolie Militado Patrimonio. Good evening, Action Marlon. Lucky day sa amon. Kay kabaton kami. Litson pork. Wow. Pero lucky day gid ni Jolie Militado Patrimonio. Tiyan ba na siling ko eh. Ang 8 nga numero, lucky gid ni. Luckiest number sa mga Chinese. Di ba may 888 nga establishmento? Jonalyn Ninyal de Crepito, good evening. Tamya ko kay RR Joy, kay Edgar Sipina. Julio Silas, John Dexter, Kate Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, Adlaw ga monitor Aksyon Radyo Bacolod. Salamat gid. Ara si Ana Sinoro, why gid kami damo, kami di bala sa Lakaluta, mayong gabi sa kay Moniba Hyundai de Oriarte. Why gid kami why isang kayuhan? Hindi maabot na. Evelyn Casis, okay. Si Carla Grace, kami ay Hansan o kami di makuan sa barangay 34, anawalaw kami ga pamati. Makuan, madakpan, dakop. Sige. Monitor lang kay galibot ang patrol sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, gaulan di sa Lacarlota habal ni Ana Sinoro. Carla Grace, ginatami ako ang mama ko, kag papa, si Rosario Garcia, kag Mario Garcia, sa Proxy Side Barangay Tangob, Aksyon Marlon. Thank you. Jenny Solgon, good evening. Watching live. Ana Sinoro, ang radyo ni Monina na lansangan sa Aksyon Radio. Wow, sige. Toto Iman, Yogpura, sa Book of Joel, nasiling man sa Bible nga the sun shall be turned to darkness and the moon to blood before the great and awesome day of the Lord comes. Okay, sa Bible na siya. Ara si Toto Iman Yogpura. Good PM from Kuwait. Jocelyn Balahadya, hello sir, good evening po, more power. Salamat. Marilaw Travilla Katinoy, mayong gabi. Imbong yung kampo sa Maaw. Andy Saludaris, monitor lang kami sa may barangay Del Pilar, Pontevedra. Okay. Jogi Balasabas Moreno, watching from Bantayan, Cebu. Greet ko sa akon pamilya. At tanawan kabankalan si Papa Punyong kag Mama Giora kag sa ako sa nga manghod. Thank you. Marilo Varon, monitor lang kami sa may Binalbagan. Christian Kabalan Kasipong. Tamiyaw ko lang mayo papamati sa family Kasipong sa barangay Manghanoy. Arama si Andy Saludares. Ginakon bakunawa. Hihi amo gid na uso haha. Ginakon. Ginkaon ko sa bakunawa. Sa una ng istorya. Lilian Tadina Claridad. Marilo Varon. Nanamian gid ko sang kalo mo
Sige Mela ng kalo Jocelyn Balahadya, Sir Marlon Watsing Cavite, pabati naman dyan ang kapatid ko, Ofilinio Espanyola Jr. Miss ko na talagang makauwi. 38 years. God bless po ba? Klawig ba? 38 years? Sige. Novi Magapan, gabanitor lang medali sa may barangay Pantaron DSB, Martin Aliling, Cecilia Pagran, watching from 13th Lacson, Bacolod City. Classmate Jobert Caloy. Sige, may gahulas na Birdway. Ede Laos, gahulas ng botilya. Ginamin ko. Good evening, Axon Mar. Ari lang kami ni Nanay Isabel, gabanitor sa Victoria City. Inde Blaza, ari lang di mati sa imo, Axon Mar. Okay, Inde Blaza ng gabi. Ivan West na Paglaong Village. On board, Axon Mar. Christine Menyes Villalobos. Okay. Araman si Bing Bong Dipala. Okay. Si Kaigan Vlog. Okay. Good evening, boss. Wala kita da. Sige. May ari dia, wala balaan ko na nung ari. Pilton Dipura. Good evening, monitor lang Pasay City. Salamat, God bless. Standby kay sa ato sa nga pagpanumbalik makakson. Ang balita angot sa pagkatikma sa kagawad sa barangay nga nakuhaan sang milyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po, nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo na kasi bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na pupos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Di silinggo sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod
Nga idol kong aksyon radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya siling ko pasalamatan tagi ng aksyon radyo. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang aksyon radyo, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa aksyon radyo, wala kakaabong sa mong premium sa aksyon radyo. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa aksyon radyo. Maskin gubaon na nga, nakabatik ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Sige. Kumanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo niya pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang
ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga... Antay 1 minutos na kaligad sa tak ng alas 7, Action Radio Philippines Standard Time. Unahon kong balita may kantaran sa pagkatikma sa sining sunod duwa ang subject sa buy-bust operation sang ato sa mga otoridad kay nasang kagahon mga lampuwas alas 3 ang kagahon sa barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Ang pinaka talalupang doon sa sining balita ni sa sining buy-bust operations mga kaaksyon. Bangod nga aktibo nga opisyal sa barangay ang isa sa duwa ka nanakpan diri. Kag babayi pa naman. Kag nakaagi pa serbe bilang chairperson sang sangguniang kabataan. Action firing line. Di basta-basta ang kanamuon sang suspected shabu nga na-recover makakson. Nagagamit pa kita sa tinaga nga suspected shabu, ginapatihan shabu bangod nga right after sang operation makakson inang mga recoveries labi na ang illegal nga droga ipaidalom pa na sa examination. Kaya kung kaysa makakson mayara nga pagpati una shabu, nigli shabu, tawas gli. Action firing line. Tingin na suspetsuhan shabu pa man na matawag na nga shabu na gid kung makumpirmar sa patigayonon nga examination mga kakson. A report ka na ba tuntang nga mga isa ka bulan man nga monitor or surveillance. Hindi basta-basta patigayon ang ato sa mga otoridad sa ginatawag nga buy-bust operations. Caught in the act once ka maghambal ka buy-bust operations mo. Naga daw anay gina magkakson. No? May ara na sang nagapakilala nga push your buyer. Kag may ara man gani magkakson illegalista or durugista iya nga sadok dadlog. No? Damo-damo na sang buy-bust operations nga ginimo sa iya hindi gyapon madakpan. Action firing line. Pero hibalaunta ang detalye sa nga balita makakson kay na istorya. Yakson Zel Minardo ang subject mismo. No? Nano na sulos pensarya man, nga intrahan niya ining illegal nga aktibidad. Action firing line. Firing line. Action Zel sa patrol. Mayong gabi please kabin. Action Marlon, may ari diri pahayag no ang duwa si ka suspetsado baliti ini ang nagagwa Action Marlon no sa diriya ang according diri sa kagawad no nga sunugani siya justice will prevail kon Action Marlon kiti ginapanginwala giniya sa nga subject no ini si Abby Araneta ang 28 years old nga kagawad sinisang barangay Alihis Action Marlon. No, kagati diri naman niya, pahayag diri ni Freely Boy naman Action Marlon, isa ini sa suspect man, no, nga si Aldas, nga nadala lang ini siya Action Marlon, kung tuyo gin man nga target sa nga kapulisan, no, konseng CDEO, ining subject, nga si Abe Araneta, posible nga nadala lang siya. No, kaining si Araneta, nagkadto ni kuno siya sa VMA, no, agod mag-upod na lang puli diri sa kundi sila makadto na wala na mention gani kay ini si Freely Boy taga Mansilingan kag si Araneta taga Alihis ni Action Marlon. No, so halinin sila sa may VMA kay may ginaplanuhan sila kuno according sa ako na billiard tournament kay naghapit kad sila kay mga pe kuno sa One Love. No, adri ni siya sa may Golden Field ang One Love Action Marlon. So sa nga nagsulod na ni kuno sila sa may salakyan nga duwa sila sa sulod sa salakyan dito na ni ginatuktok no sang mga lalaki kag ginakuha na ni kuno ang isa ka Action Marlon si Freely Boy kuno ginaguyod tanik kag ginsugba kag ginambalan nga hindi na magpalag sini kay wala sang labot man no mapali na kung ano ani ang ihambal. Dutay kung niara gid man sila kuno kung target gid man so kapati gid ini ang isa ka suspect nga nadalahi gid lang siya no sa diri
sa natabo kay wala gid siya kana idea biskan hindi ko na ang mga evidence nga na recovered sa ila sa nga kaupod sini nga suspect is bag-o yaman lang kuno nakakita sang amo ni nga klase nga mga evidence o kuno ginahambal naton Action Marlon no nga suspected shabu. Aha. Okay. Yes. Oo. So, bot sa lingon Action Cell, ginapanghiwala nila ni ang akusasyon against sa ila. Yes, Action Marlon, ginapanginwala ni nila ang akusasyon. So, amo na ya ang allegation na sinisang nga duwa ka suspect, Action Marlon. Yes, kagati Action Marlon, naamay na ang ginasinggitan gid gani sa duwa sini ka mga suspetsado na wala gid kuno si siya ang Pilipinas kay wala man kuno may nakuha sila. Kasi ang allegation nila yang again na plantidan lang sila sini sa illegal nga droga, Action Marlon. So pamatud-an na lang nila ina-action na Zell sa korte kay ipaagi mo na siguro sa proseso Yes, correct, Action Marlon. So, ang tanan nilang allegations, no, kaya ti sa subong ara naman sila nakadetain sa Police Station 7, no, kaya ti gina-check man naton dito, kaya Police Captain Elmer Bonilla kay Action Marlon. So, nga bala, ari ini sila nga duwa sa may drugs watch list ng Station 7, kag kung may mga record, no, kung ano, mandira nga mga kaso, titigin kumpirmar man ini sa hepe nga wala man sa nga record, no, wala man sa drugs watch list, ini ang duwa nga nadakpan, Action Marlon. No, kaya ang indications man sa nga nadala bilang HBI automatic ng Action Marlon tungod sa kadakuon nga na-recover kag government employee kag aktibo pang serbisyo ini ang kagawad. So na istorya mo ni sa action na Zell? Yes, Action na Marlon, no, ang ini ang babae gid Action Marlon sa nga nag-witness sa didto amo na ni pagambalya pero sa subong hindi na ni sila maghambal, no. Kay gina-advise naman sa family nga hindi na lang mag-komentar pa Action Marlon kasubong man ini ang isa pa gid ka suspect pero hindi kita yan na may ari kita diri nga na record isang nga mismo sinisang nga bypass operation, Action Marlon. Sige. Action Marlon, pamatian tani ang nakabahin isang pahayag sang duwa ka mga suspetsado. Awa ka ba yung kilala sa ako? Wala ang makwado, gusto ko yung kagina sa lakyan ko. Lumagubangin na sa lakyan ko, sanday binganay, yung kundi-hindi, yung kami gandala. Kung sabi ka pa mahong Diyos, sa hapon. Sa akong pamilya, sa panasawa, kay sa duwa pa bata. Pagkakilala na sa Flores Araneta, kagawad isang kali, doon ni sa sapon, doon sa Bima. Para matuman sa akong puli, kaya may kaso kami nga billiard tournament. Pero amuning natabo. Kung target nila si Abe, siguro nadala ako pero wala ko nila nabiyahan nga, kabalo ko yung natabo pagina. Kabalo ko sang natabo pagina. So, wala ko nga ginbutong ko nila gulpi lang sa lakyan kagin tapungol, kaging gapos, hindi na lang po magawad, wala ko nilabot. Pero ang mga yung ginainabot nila gitsabi, so ako ari subong kay tumatakaw ko sa iya. Kaya sa lakyan ko subong nabilin to kay sa parking kami duwa, kami sorry ako tayo kay mga kami dira may limot suman lab dala. Pero kung ano man nakita kung nakatawin may mo. Sa mga tao, may pagina nga nagresamon. Kaya konsensya yung man. Kaya may mga buhay kami, may mga kabataan kami. Mga kilo kabataan. Kaulat na, ako na ang sikaso kadaga. Kung ano-ano, mga ipangin niya. Dapat salamatan pa. Pagbuko lang yung nakita. Dapat salamatan pa. Maging buhay na kami. Pagbuko lang yung nakita. Pagkatuno na lang hamon Hindi niya yung sakto. Action Marlon, Aha. kamo na ang napahayagan nila sininga do Action Marlon na tigaling kay kagina. So ini ang nagambal ang isa ka suspect adre, no, nga may dalaman siya nga salakyan. No, pero wala lang ta kabalo kung ano ni ang natabo nga nagsulod ini ang lalaki sa salakyan sinisang babae Action Marlon. No, kay based man sa iyang statement nga nagsulod siya. So duwa ka salakyan ang ila dala Action Marlon mo.
no? Nagsulod ini ang si Freely Boy sa salakyan ni Araneta, so wala lang takabalo kung ano dito ang ginaistoryahan Manila, no? Kag dito na sila ginatuktok sa ni so posible man action Marlon, no? Nga pusher buyer ito o kon kapulisan ini nagtuktok, no? Sa diin dito na ninatigayon ang drug by bus operation action Marlon. Sa bypass operation action, Zel, kadamo na subong sa mga nagareklamong subject, no? Kadumdum ka to sa area sang dinga rito sa Victorias man to, no? Yes, action Marlon. Ato gid kantuan mo man. Utod man sang konsehal to ang suspect, yes. So diri reaction, Zel, siguro buhi na naman ang plano kag proposal bla sa una nga dapat may body camera gid ang ato sa mga otoridad hindi bla para at least makita kung ano ang matutuod nga natabo kay ti magsiling kita by bus operation silingon ta nagadaw anay protect kun waay man sa uli sa babatuod action, Zel kag kun tuod gid man ang akusasyon sa iban sa mga subject nga may katabo nga planted daw hindi na mo nga istorya di bla. Yes, correct, Action Marlon. So that's why ining mga mag-during sinisa nga test by Action Marlon, no, kung wala sinisila sa ginatawag ning alternative recording device, so dapat may body worn camera gid sila. Pero kalayuon sini mag-test by sila Action Marlon, no, mga 15 to 20 meters na gani guro. Kaya hindi man ni pwede nga magpalapit gid mismo dira sa suspect, no, kay makit-an kay bangod sa kadakuon man sinisa nga body worn camera Action Marlon. So, diin subong detain ining duwa action cell? Yes, sa subong action Marlon, ari ini sa may Police Station 7, ang duwa ka suspect no kay pareho sini nga sakop man. Ini ang kung sa diin ginpatigayan ang Alas 8:02 Action Radio Philippine Standard Time. At least napabati ta ang side mga ka-action sa ring duwa ka mga subject sa bypass eliminated ining aktibo nga konsehal sang barangay Alhis parang at least patas sa ato sa nga presentation di kon basihan ta lang ang ilang sini nga bahin ginapanghiwala nila ang akusasyon against sa ila. Action cell balik sibo. Yes, Action Marlon. No, so ang batanan ni nga mga allegations no kay para hindi man kita yabaya so ginapamatian ta gina ang mga side no sang kapulisan sang suspect. So kung may amo man ang ila allegation so atubangon na lang gina nila sa korte Action Marlon. Sige, Sel. Yes, Action Marlon, amo ina ang balita nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Salamat Action Zel sa report ni mga kakson. Amo na importante nga ginpa-plastar kay kakson na Zel Minardo. Ang side sa rasilintara sining duha ka mga nagkaladakpan sa bypass operation. Depende na kung paano nila pangapinan sa korte ang ila sa kaugalingon. Kay ining ginatawag mga kakson nga planted. Hindi naman ni bagos palamatin ta. Mayara gin man kakatabo ni nga senaryo. No, depende na sa korte kay kasuhon man sa ulihi. Action firing line. Taga pamangkot magkakson kung din ang sunog, no, dara somewhere sa may Central Negros. No, standby kamo kay nagapadulong naman ang ato sining patrol sa sadigid ng mga talion. Action firing line. Dere sa Pilipinas, mga kakson, ang kadamoon sang barangay hindi bila 42,000, 46, amo na kadamo sang barangay naton dere sa Bugos. Nga pungsod mga kakson, kada barangay may isa ka kapitan, may 7 ang kagawad, isang SK chairman o kon chairperson, plus ilakip tada mga kakson, ilakip tada ang 7 man ka mga SK kagawad. Ti kon sumasumahon naton, damo-damo na rin, nga mga opisyal sa barangay, di ba? Ang gobyerno ta mga kakson, subong kung sa mga tao, halos magkaradasma na gani. Halos kalamo mo na sa paningguha kung paano mo tapna o kung maganhagan man lang ining paglapta sa illegal nga droga diri sa Pilipinas. Action firing line. Alos taran nga pamagi kung kita maglantaw daw naimo naman nila pero hindi gid mapukan. Ara gid gapon. Ina bangod nga ang pila sa mga tao sa likod sa magkakson. Ang masaling tagamanan, may poder, kag ginaujatan, may manggad pa. Kung ang taga-gobyerno magkakson nagpangadosmo sang kampanya, ultimo lang ang opisyal, ultimo lang ang otoridad, anong mahimos na ang gobyerno magkakson kung ipanggid ta sa nakalangaw, kag ang ginabunggo mo ilipante kon karabaw, mano ka na? Action firing line.
amo ni kalala ang problema sang illegal nga droga, mga kakson, no? Diri sa pungsod sang Pilipinas. Now, diri sa Bacolod, hindi man magpaulihim na kakson ka mga bypass operations niyo. Ang ato sa nga pag-istoryahan. May maskara man kung waay. May milyones ka pesos na nga nagaka-recover ang ato sa mga otoridad. Amo nang pwede ta nga madayaw nga ato sa mga otoridad, pidayaman na kung kapilisan nga ay kung waay na sila nagatuman sa ila sa obligasyon sa ila sa trabaho. Waay ni guro, matukiban ining dalagko nga mga volumes ang shabu o kung illegal drugs nga nagaka-recover. Action firing line. Sige lang, hulaton tayo mag-action kung ano malabutan sang kaso ni. Ginapahiwala sang duwa ka mga subject ang akusasyon against sa ila. Pero check to me kung ano ang mangin reaksyon sang pila ka mga mismo opisyal sang barangay, partikular dara sa may barangay Alihis. Online sa firing line. Salamatan tala mangin kaupod naton si Kagawad Iboni de la Vega sang barangay Alihis. Kagawad, sir, mayong gabi si Action... mayong gabi. Sige, Kagawad, Ma'am Ebony. Ma'am Ebony, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Live kita sa Action Farming Line. Mayong gabi si mo. Mayong gabi, Action Marlon. Salamat, gid Kagawad. Kabalo ko medyo sako ka, pero gitagaan mo gid sang time ang Action Radio Bacolod. Kabalo ka naman si Guro Kagawad, ang pareho mong opisyal sa barangay, Abi Araneta, dara sa Alihis, isa sang subject sa bypass operation kainasang kaagahon. Una bes, Kagawad, anong imo sa reaction man bilang isa man sa mga opisyal sang barangay Alihis? Actually, kadinga, sang kaagahon, upod man kami sang isa na kon kakagawad. Kay usually magbaybas kami na duwa nang ginapangita nga witness. Okay. So duwagi kami na permi kadto and kagina sang kaagahon na kibot gid kami nga ang isa gali namon ka upod nga kagawad ang amon nga witnessan. So ay kamo ya ideya nga boleh nakibot lang kamo nga ang subject sa sining baybas ni upod nyo sa barangay. Yes, sir. Kaya actually magbaybas na, sir. Magkadto kami na tapos na ang eksena. Okay, gani. Sari, are Kagawad, antes na dakpan ining si Kagawad Araneta, way makamusang nabatian nga mga balita o information nga involved niya sa illegal nga aktibidad? Actually, iyag na personal. Amo na gani, Action Marlon, hindi, kay after namon sa barangay, may mga personal man kami nga mga ginahimo. So wala man na sa amon gidging fokusan kay of course syempre barangay official man siya. Pero dugay na gid man ni sa Kagawad de la Vega, no? Nagaserbisyo sa barangay Alihis, no? Kay manti report ka na baton ta nagkaagi ni sa SK chairperson. Yes, former SK chairman sa sang time ni Cap Donnie de la Vega. Okay. And then first term and second term Kagawad na upod kami sa Subong. So depende na lang ni sa iya Kagawad, no? Kay na-interview siya sa amo sa ding patrol reporter, ginapanghiwala niya ka sa upod niya ang akusasyon against sa ila. Now, kantuan ko, Kagawad, ang gobyerno ta Subong, di ba lang may ara sa ginadeclare nga mga barangay, drug-cleared barangays, no? So, damo na sa bugos nga Pilipinas. I-check ko lang dara sa inyo sa Alihis, Kagawad. Kamusta ang inyo sa nga monitoring bilang mga barangay officials? Kamusta ang kampanya against illegal drugs dara sa barangay niyo, Kagawad? Actually, Action Marlon, no, ga-ongoing man ang aton badak meeting permi with Kagawad Buiko, committee chair sang Peace and Order, together with the Barangay Council and Sir Bonilla ng aton di backup head commander. So galing kay ti miski papano hindi tagid ma-perfect kay ti may ara gid Japon nga gaka-impluwensyahan ng mga taho or kabataan. So doon di gid malikawan na. Inaway Kagawad, imon na lang siguro mensahe sa mga taga Barangay Alihis. Kaya manti, sa gusto taman kay sa hindi, Barangay Alihis ana mention diri, bangod gati active nga
official ang nadakpan. Anong imo sa ding mensahe kagawad? Sa alis noon, mayong gabi gid and thank you gid sa inyo Action Marlon sa time. Ginaubra gid namon subong buwas emergency meeting kami upod sa mga council regarding man sa nga natabo agina sang kaagahon sa upod man namon, and siguro mas dra gid na namon pabaskugon pagid ang anti-drug campaign. Sige. Kagawad Ebony de la Vega, ma'am, thank you so much kita sa information. Kinatagkag mayong gabi. Salamat. Thank you. Action firing line. Kagawad Ebony de la Vega, so ang barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Tiway man nga pabaya no ang barangay kon campaigns against illegal drugs ang paghahambalan. Isa to siya sang kay manti dapat may mga witnesses gid. Hindi na pwede makabatumatom pulis ang PDEA sa pagpatagayon sang illegal drug operation labi na gid ang buy bust kon sila lang. No? Kay sundon gid nila ang proseso nga ginatuwag. So may witness or witnesses gid dapat si Kagawad Ebony de la Vega isa to sang nagsurvey nga witness o galing kay banti ulihin na sila. Kaya ba ng proseso no? Na tapos ng buy bust na nakop na ang subject mo ng sulod sang survey witness or witnesses. Sige, sana silento na ulaton tadi sa sunod nga adlaw mga kaksyon kung ano mga plastada sang sa nga kaso. Action firing line. 12 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Standby ka mo kaya na-follow up tira. No, ang sunog. May sunog sa isa ka banwa dari sa Negros Occidental. Ang report kinabaton taon na may mga initial information nga ginpalabot dari sa aton. May ara nga puloy-an, may ara nga eskulahan, pero medyo dako-dako ining sunog ang kakatabo gid sa bungo. Action firing line. Standby lang sa ato sa mga ka-action 13 minutes after 8 p.m. Sa gabi ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang Blotter na Plus Capsule. Ang Blotter na Plus Capsule may nakugid nga mabulig para mapunggan ang anuman nga sahi sang balatian. No? Naga-prevent sang diabetes, cancer, nagapanubo pa sang blood pressure, kidney problem, viral kag bacterial infections kag madamo-damo pa. Blotter na Plus isa ka natural nga food supplement tuman ni ka damo nga madalang health benefits sa ato sa dingalaw. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa Sarang ato sa mga nagpadala sa mensahe diho. Salamat kita. Sa akin padala yung information dari may angon sa sunog. Standby ka sa pagbalik ta basi kon makaabot na ang ato sa ding patrol dito sa may area sang Morsia Magkakson. Acknowledge sa lang anoy ang nagpadala sang ila sa ring mga mensahe masaka-saka tas babaw parang Wiley Sabla. Saan ba ya? Masaka tas babaw. Okay. Dari sa babaw asang kaina sang gin nag-stop kita no parang tanan-tanan bala ma-acknowledge ta no. Amo ning pasalamatan ta ang mga supporters naton ho. Nga wag gakataka no. Si Allen Lingko, hello. Mayong gabi si mo. Sige. Si Allen Lingko, RG Saho. Sa Morsia. Ito nang ato sa nga patrola. Annalyn Piñafiel, ang sunog sa Morsia. Okay. Sige, standby ka mo ha. Alona Tabuhara Popiyoko, salamat gid. Thank you ha sa mga information gid na padala nyo diri. Okay, sige. Merlina Va Canindo. Hidone Azile. Okay, sa Morsia ang sunog, no? JR Binigay. Sige. Grace Gariza. Good evening, din ang sunog. Paki-update, damo na din nag-agi nga fire truck going to Morsia. Sige. Ato nang ato sa nga patrol. Jonalyn Advincula.
Helen Pervandos Abaygar. Okay. Denmark Alcala. Sige. Joe Van Durant. Araman si Smorp Childoro Stubborn. Sige, salamat Smorp. Okay, sige. Grace Garisa. Si Tony Rose Makiling Magpusaw. Okay. Sige. Laurencio Loreno. Concepcion Talisay. Liz Tribus Geliyama. Ano hitsura sang suspect? Sige daw ay nakaligtaan ko rin ni Axon Zel. Sige lang. Boy ko sa Namo Shane. Axon Marlon, monitor kami live sa Lita Barangay Elhis. Diding Alohamiento. An Samani Manolo Jimenez. Okay, Barangay, ari na kami sa Porok Maisan, Barangay Bunga, doon sa Salvador Benedicto. Damo na guro ma-SI, no? Sa Porok Maisan. Ray Flores Paryoga, si Selbekbek, Jake Cardio. Okay. Ang sakit lang daya kay kung inosente ka sa ginaligar sa imo pero priso kag tunuig ka pa sofrer sa presuhan. Gani ba naman ang subo nga sistema dari sa Pilipinas kay kakatabo gid ba no? Inang way ka bala sa labla. Pero mapamatun-an nga way gali ka sala nagbukay na buhok mo sulod sa presuhan. Amo man taning isa sang talupang don man sa mga maalam taga-gobyerno. Kaya luluoy tuod mo. Labi na gid ang mga pigado nga way nagbato. Si Selbekbek, greet ko lang, Yellow Bell. Barangay Binobuhan sa Family Bagwad, Bermilyo. Janice Yanson, Axon Marlon, happy birthday lang sa bana ko nga si Romel Balawbaw, November 8. Happy birthday, Raydan Velasco, Kagawad, Amalia. Okay. Sige. Salaan ko itong abi ko lalaki kay first to mo. No, first to nga kanto ora mismo nga pagtawag naton to, no? Melvin Piñafiel. Okay. Raydan Velasco, salamat Raydan. Good evening, salamat kita. Thank you. Athia Kimeriman, Raman, Jen SOS Sir, mayong gabi. Sa pagbalik ta, sige standby ka mo kay timing gina mag-abot ng patrol ta sa sunog sa Banwa sa Murcia. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan
wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay isang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwaran nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot. Minutos nakaligad sa attack ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawanta ang balita halin sa Bacolod City Government Center. Kaina mga kaksyon kung subong adlaw nag-amat-amat nagin man balik biyahe ang mga tradisyonal nga sahi sang public utility vehicles, ang mga PUVs nga kahapon ti balaan taraman kalabanan nga mga drivers, mga kaaksyon na pilitan nga mag-untat sa mabiyahe bangod sa Kabalaka nga basi kon manakpan sa checkpoint sa LTO o LTFRB. Action firing line. Kag mamultahan mga kaaksyon bangod wais ang mapresentar nga legal documents, wais sa nagkaigo nga permits kag prangkis sa resulta sa hindi man pag-renew, bangod sa gidaduso ng isang gobyerno nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang resulta sang checkpoint kahapon may aragid sa nadakpan kag namultahan gid. Action firing line. Pero subong mga kaakson te ginapanilagan pa sang publiko kon bala na ano ang mangin resulta sini. Kaina sang aga sa Resilentra ginatos ka mga drivers sang PUVs nagkadtugid kag naghulat gid sa sulod sang pila ka oras para nga mabalaan kung ano ang mabulig sa ila sang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Makabig naton nga mayad-mayad ban ang resulta sa sining meeting ni. Kag maka paumpaw ni sa kabalaka kag kahangawa nga nabatsagan sa mga drivers ta. Kay ang ginkasugtan mga kaakson ginhatagan ini sila sang 15 dias. 15 ka adlaw para nga makabiyahe lang. Kag waay sang matabo nga dinakpanay. Action firing line.
ugaling kay kun isipon to subong ang 15 Diaz sa clipot lang na. Oh, pero sabi maumpisa ta isip 15 Diaz subong umpisa sabi subong 8. Di ang 15 Diaz matupasa sa Sano sa 22. Action firing line. Action firing line. Alas 8:30 ya Uno Action Radio Philippines Standard Time. Pero unahon ko na nayo kay kanabo sa mga nagapamangkot diri. Kung ano na ang kaimtangan subong sa area dara sa may Banwa sa Murcia nga sa diin amanang lugar ginluntaran sa nga sunog. Ang report ka na ba tunta sige pang pag-ibol sa kalayo sa digid nga matanion. Ang ato sa ding patrol with Action Zel Mendardo. Action Zel, kamusta na subong ang imo sa ding area please kabin? Action Marlon, fired out na ang nagluntad nga sunog diri sa may Barangay 5, sa may Banua sa Murcia, Action Marlon. So padulong kita diri subong sa may area, no, kay halin dito sa may highway, daw sobra guro 50 ka meters, Action Marlon, no, medyo ang fire truck medyo nabulayan gid guro kagina pagsulod kay subong gabi sini ang dalan perti pakalutak, no, kag kasubong man ang area sa National Marlon ka rough road bala no akong maulanan sini pertigid ang damulit o kon ang ginatawag naton nga ano sa ngalutak sini sir may gabi medyo layo pa de aras punta reaction Marlon tulog ka lang sa phone okay ba tulog pag edi okay salamat so yes Action Marlon no kapasulod ka Action Zel kapasulod ka pa lang sa area gid Action Marlon. So, kinabanta ko ganito mga 100 meters gaya dalhin sa may highway. No, ini ang ano sa may likod sa iskilahan si Action Marlon diri sa may Murcia High School ni nga iskilahan. No, so sa aton nga information no residential ni ang nasunog. So, diri nga ano nga mga balay. No, kaga diri pa lang sa sagwa makita ta ni Action Marlon ang area na hindi ko pa ano ang aton nga Facebook live na establish to Action Marlon. Sige lang. No, pag nakagwa naman ang mga fire kagina, no, posible nga iya ka Murcia ni kagiban pagiring nga mga stations ang nagbuylog dire. No, kay bago lang gid nag-isol nito dito ang fire truck. So ari na kita diri sa may area Action Marlon nga mangkot dali. Kung sino ini ang nasunugan no kag kumpila sini ka balay pero ti sa aton info isa lang man ni ang nasunog ang panimalay nga diri sa may Banwa sa Murcia. Para diri ang mga tao no si ano tanay kay nakadulom gid. Wala mga street lights pa sulod diri sa may area. Hinahinay sa pagtikang mo na ko base kon damo da balasang taliwis na sa ginalabyan mo ha. Amo na gani ang ano yan magwanta lang ni ang mga indoor Action Marlon no. Pero ini ang danlog bala ko matugapla ka diya. Budlay na so dre man ko taliliwato kay dadama na dito. Sir, layo pa ni sir ang nasunugan sir. Layo aral na mo. Ara na sa punta. Sa arin ako na sa punta diretsohon lang. Pero wala ka man di kurente ma'am. Nga man. Sa dre nga area wala gina di kurente. Wala na digili ko rin Action Marlon. Ano man why hindi malabot sang elektrisidad ang area na? Wala di sila yung nakatakdan gid sa kuryente Action Marlon. No, kaya ako nga na nito sa may sagwa do kadulom-dulom gid. Lagi man sila gali isang suga. So so basa-basa gid di kataman. Siguro kagina sa ano ni. Gani sir. Araw. Ngita na isang dalan ta kay Ako Action Marlon nag-Facebook live ko. Namakit-an dara naton subong sini ang area so daw natupok ginigali. Ang balay isa lang man ni kabalay sir no. Ang nasunog diri Action Marlon. Ay sino tagiya sa balay Action Zel mo ko ta sabi. Ngitaan ta Action Marlon ang tag-iya gid diri para amo ni ang makuhaan ta sang information. Yung gabi. Ma'am sila diri ang tag-iya sang balay ma'am. Eris, si nanay. Nay. Okay, so si nanay, tunog-tunogon to niya itong tingog. Okay, hindi ka si nanay, kapati may Action Marlon. Nay, imo ginadi ang balay nga nasunog? Oo.
Ano ginang natabo di ka ginanay? Kay naglakat ko sa gwa, nagkuha ko sa flashlight ko niyo. Ang ako nga po, ara di sa gwa ho. Di, way tabo. Nang kumabalik ko na yun kay, nang hindi ko sa pagdalong, kay di ko kita dalan, kaya kadasma ko. Di kay, ara mo da may tao mo da sa plak ko. Di kay, nasugata ko na ako hinablos nga duwa ho. Sa may dalan, paglabay nila, kuno din nakita nila si Rayra nga naga-sindot-sindot sa si Mark ng apo kong special child isa na sindot ng isang kandila na nagwa pa siya nagwa siya kung din nagsulod siya kaya mo itong nataboy kaya magbalik ko arak ko sa may release so kaya kabalik mo ko na yun nang nagasigar nagdalagan ko na yung tuloy kaya sin ko nagawang ko sa basula sa kagwa. Ano ning inyo nga balay obra sa ano ni Nay? Ang kahoy na tanan. Okay, so ano ni Nay yung daw may concrete na sa pader na ninyo yaw? Ang concrete na bala? Half concrete. Half lang na. Ang atop niyo yan, Nay? Sin. So tinatupok. So, kamusta ang apo niyo ni Nay? Ang apo mo? Ito to sa kung nagdalagan sa kuno kay kinulbaan sa gulo eh. Ano ka dako ito gina ang kalayo sini? Kada ko dako bigay isang kalayo, ginabasya nila hindi na mapalar. Pero may suga ka mo di kagina, Nay. Anong ginagamit mo suga? Wala kami suga ng patay amon suga, mo ganyan lakat suga nagwa flashlight niyo kay nagasindi sa. Oo, nagsindi siya ko kandila ay basi siguro nga nagsulod siya. Okay, di niya naging plastar ang kandila ginwa na yung ginsindihan niya. Siguro kay nakita sa mga bata. Nakitaan siya nga ako na nablos nga nagasindi-sindi sa kunot kami altar kami da nga ginahalaran bla. May duwa ka kandila da pero wala na ginasindihan nga ano blag na sindihan ko lang magalasay mag-orasyon. Okay. Ano yung pangalan tanay? Pangalan ko, Nimya Banay. Nimya Banay, pila nakatuig na yung edad? Nang 59 na. Yes, 59 years old. Ano ginadi ang Purok, Nay? Purok Riles. Purok Riles, Barangay Zone 5. Barangay Salvacion. Ang Salvacion na nadri. Actually, Marlon, no, i-correct lang ni ang address gid sang nasunugan no sa maya Purok Riles, Barangay Salvacion, no syudad sang Morsha dri. No so Nay, wala gid mo may nasalbar nga mga gamit. Wala gid sa isa. Wala gid sa isa. Yes, so Action Marlon, no. Ano to nga mga gamit na galasunog sa sulod Action Cell? Makotabi si Manang Nimya. Nay, ano ang mga kagamitan nga nagkarasunog sa sulod sa mga balay? Nang amon nga mga pom da kag parador nga 4 ka bilog nga plastic kag 2 ka kahoy. May appliances ka mo sa sulod, Nay? Nang tablet 2 ka bilog. May TV kami wala man to galing wala man ako na saksa kay wala man ano nang printin na stock na siya una nga generator kami tikay kamal sang krudo naguntat kami sang nakakrudo kay kamahal. Okay. Tingin butang naman sa higay kay sin ko masi sa ulihi maka-kurente man magamit uli. So, Nay, nakakatuan na kamo ni sang kapitan? Sa doon kamo subong matulog, Nay? Oo. Hindi lang kami. May sino na di balaya na yan sa tupad? Ang kusina namon, iyan sa umaga. Kuya, galing kay Wayman di siya ho. Dito lang kami sa akong mabata ho. Oo. Dahil na yung dugay na di ining purok wala sang kuryente. Oo, dugay na. Sang pagsaylo pa din namon daw bago pa lang ng ginawa. Una pa kami star sa eskwelahan yung nila kayo. Okay. Nga wala na din hindi wala botan sa kuryente na. Nang ikaka kung sa una sa kay Mayor. Tingin hambal ni Mayor nga nang mangayo kami right of way sa tagilias ng luta. Okay. Kasi ko sa nagpirma ding mga tao nga gipisakan naman sa Mayor. Hindi man sila magkuhan kay ang tagilias ng luta hindi magpirma. Tapos sa kay Giri Rojas nga Mayor ta, nagkadto man kami. Di hambal yan, hindi pa magsugot si Daddy kay hindi pa man siya iya. Oh, okay. Ano ni ang duta? Di nga tindugan sang bala niya na? Dulunan sang 2 ka sinda. Okay, sinda, dulunan. Yes, so Action Marlon. Ang plastada sa balay nila, wala man sila sang kaiping. Kapro yan? Wala sila may ara Action Marlon, pero ang antad, no, kung tanaw, daw taga-pulo, Sirika Metro, ang kalayon ko naman sobra. So, checkeran tayo na, thank you, ginahan. Pila sila kabilog, Sel, nga nag-star sa balay? Sila ka mo star sa balay. Apat sila kabilog Action Marlon. Oo. Apo yung tanan ang upod ya? Apo mo ni ang 2 kabilog. 2 ko kapo kag bata kung lalaki. Bata niya nga lalaki kag 2 ka apo Action Marlon. Okay. Yes, Action Marlon, no, i-checkeron ta dire ang area no kung diin ini ang balay nga natupok. So amo ini Action Marlon ang sitwasyon sa balay.
no, nga nasunog. So wala gid no, puro abo gid ang makitaan mo kag amo ning nabili no ang concrete na lang gid. Naano ni sign ang babadalom na ang balay sir. Abong galo lang. Doong galo style ni Action Marlon, no, ang sitwasyon o kon ang type sinisang nga balay kagati subong gani o ang bag-o lang gid no napatay sini o kon na fired out isang katapos sa Bureau of Fire Protection kagati karon na Action Marlon check karon tani ang total no damage gid sang balay sa nagaluntad diri nga sunog no sa may Purok Riles Barangay Salvacion sa Banwas sang Morsha Action. So ang initial action Zel kon basihan tarang panasayo na ni Manang Nimi Banay ang initial nga ginhalina, initial pa man lang, depende na karon sa investigation gid sa Bureau of Fire Protection, amo to ang sindihan nga kandila sang apo ni Manang Nimya, Action Zel. Balikan ta si Action Zel, Mendardo nag-report, Action Zel. Action Marlon. Do amo to ang initial nga ginhalinan, ang sindihan nga kandila. Correct Action Marlon, kung basihan ta, ini ang salaysay no kon ang statement siniya ni Nanay Banay is ang kandila no nga ginasindi-sindihan sini nga nakitaan man sa iya nga mga kinablusan kagina no sa iya sini nga apo nga ginsindihan diri sa may sulod sang balay di Action Marlon. Okay. Yes, so Action Marlon, ini ang dugang ng mga information regarding diri sa investigations pamana sa Bureau of Fire Protection. Hibaloon ta diretsuhan ta na kay siguro ang nagkadto diri Morsha ini Action Marlon no katapos sa BFP. Sige Action Zel. Yes, Action Marlon, live kita diri sa may Banwas sang Morsha ini sa Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action! Firing line! Firing line! Amo nang detalye sang sunog nga nagaluntad dira sa area sang Purok Riles, Barangay Salvacion, Banwas sang Morsha mga ka-action, no? Ang problema to sang pamilya or tagiya sang ako na mga nagapuyo sa sinangga puloy-an kay way pagid kalabot sa ilang power sang ang kuryente, way pagid takdan bla kay may ginaayo man kun tani to nga kung pwede matagaan sila sa netawag nga right of way sa tagiya sang duta tiyo. Trahedya ang dangatan nila mga kakson. Pasalamatan na lang nga way sang napilasan, way sa nahlitan nga kabuhi sang tao, malaya pwede na mga patindog liwata. Action! Firing line! Alas 8:43 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, yaseluan tayo sigida ang balita halin sa Bacolod City Government Center. Kaya importante ni. Importante ni mag-action nga balita kay mayara sang 15 diyas ginhatag. Sa mga POV, traditional POV drivers, 15 days. Ang 15 days ni, mabiyahe sila nga way sa dakpanay. Kag sa sulod sang 15 diyas maka-aksyon, dapat manumdum na sila kung anong ilang nga mga desisyon sa ulihi. Bala maupod sa sining ginaduso nga programa sang gobyerno ta subong nga pag modernization program nga ginatuwag ni or subong pa lang maamat-amat na sila pangita sang iban nga trabaho kay ang unit nga ginamaniho nila hindi na pagtugutan nga makabiyahe. Action! Firing line! Kaya ang pasugtan mga kakson ang mga modernized nga sahi sang salakyan. Action! Radio City Hall Report! It's Action na Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi please kabin. Action Margin, pahayag ni Vice Mayor Elcida Familiaran nga nakaupod niya si Barangay Kagawad Abi Araneta sang 2019 nga eleksyon na Action Marlon kag kilala gid niya ining Barangay Kagawad nga mo nangin subject sang drug bypass operation sang BCPO CDEU kay nasang kagahon nga pinarecovera allegedly sang 1.3 milyon nga balor sang illegal nga droga. So naluoy actually ang vice alcalde no sa gindangatan sining subject sang bypass operation pero temo ni nga sining panugyan hindi lamang sa mga public official kundi sa public Action Marlon nga dapat magpangita sang lehitimo nga trabaho. Pamaten nato ng reaksyon ni Vice Mayor Elcida Familiaran. Dangay kami sini sa last election 2019 and I know her. Siya po na siya lessons learned. Hindi kakapalagyo. No, so ti ko nang iya
non-available. So, I pity her. So, man siya for, hindi lang gani siya public officials. Sa tanan, kita tas ang legitimate nga livelihood. Action Mar, nabatian ang reaksyon ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Sa iban nga balita gikan sa City Hall, mayari madalis ang pahayag si Lilian Trabansad, ang presidente ng Stephania Jeepney Operators and Drivers Association Incorporated. Nga nagpahayag aksyon Marlon nga tida ko ang mabulig sining 15 days nga ginhatag sa ila sang otoridad nga wala sandak panay at kasal nga magbiyahe ang may mga expired nga pangkisa ng mga traditional jeepney diri sa mga syudad sa Bacolod aksyon na Marlon. Actually nagpadala sila sa sulat kay inahan sa mga city officials sa nalakip diri sila sining nga panawagan ang padayon ni Desengita nga 2 years nga extension sa ila sining franchise gamit sa hakon ang traditional nga jeep. Lakip man ang panawagan nga rehabilitation, sang modernization, and then ang pagpanawagan man nga magpadulong diri ang LTFRB 6 sa Bacolod City para sa massive renewal sang ila sining nga mga documento action Marlon. Pamatayan nato na ang presidente sa mga transport group dito sa Bacolod, si Lilian Cabansada. Ang istorya nila ni Vice nga gaan kami 15 days para makabiyahe nga ini madakop para mabuhay amon pamilya. So ginapasalamatan ginamon sila, si Mayor, si Vice, kagang mga officials sa Bacolod nga nag-attack sa special consideration. Pero within 15 days, ipatawag kami nga mga leaders para istoryahan ining amon nga pa-receive nga sulat sa ila. Ang una nga kaundanan sang sulat, amo ang immediate renewal sa amon mga franchise kag mga provisionary authorities in 2 years time as promised ni Mayor nga duha ka tuig buligan niya kami ma-extend kami duha ka tuig. Ikaduha ang tatunanan ako kagapahayag diri ni Lilian Cabansada, ang presidente sang Stephania Jeepney Operators and Drivers Association Incorporated. Sabay diri ni Bacolod LTO head Renato Novero, ginpahayag siningati ang 15 days may ni sang approval from LTFRB kag LTO nga Regional Office Action Marlon. Pero according siya after 15 days iya siniginatan-aw nga base mag full swing liwa ang checkpoint kag implementation man sa ila sining office diri sa may Bacolod City Action Marlon. Pero ti isa diri sa ginatan-aw nga kun na gani 80% na ang kadamuon sang isa ka modernized jeep sa kalugar Action Marlon ti ginalantaw nga dapat wala na sa mga traditional nga jeep. Pero diri sa may Bacolod City so far may diri ka mga barangay nga ti wala pa sa gihapon niya sang may biyahe nga modernized jeep like Barangay Banago, Barangay Takuling kag pila kagid ka mga lugar Action Marlon. Wala pa sang patod niya data nga ginhatag si LTO Head Novero kung pila na gid man ang kabugusan Action Marlon nga number of modernized jeepney diri sa may Bacolod City. Aring tingog ni LTO Bacolod Head Renato Novero. Say for example, sa karuta, 80% na naka-comply sa modernization, hindi na daya ang traditional. Doon mga muna, para at least win-win. Pero tipong kuhan din na anay, mag-respetuhan na isang agreement ba? So within 2 weeks, amo na ang i-work out sa stakeholders na amo na nga way lang anay nakpanay gawa sa inakamagay. Ano nakadabong modernized jeep sir sa Bacolod sir? Ano nakadabo ang modernized jeep sa Bacolod? Though 90% sa consolidated franchise na may takers na, although 20% pa lang ang units mo. More or less. Hindi ka accurate sir, sorry gid wala ko data gid daw spekulasyon na ako. Okay. Pero na-inform na siya si RD about sining ceasefire? Yes sir, yes sir. Yes sir, of course gid. Hindi pwede nga hindi ma-inform ang regional director. Kaya pangayuan niya man ni authorities. Novero ang pamuno ng LTO diri sa may Bacolod City. So hulaton natin after 15 days ko ang mangin fate or kapalaran sining mga nagamaneho, mga operators kag drivers sining traditional nga jeep diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City walang ka-action niyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ini nga bahin dala sa aton sang D3 Bayo ang pinakabag-o garantisado kag epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao D3 Bayo. Pwede ba lang maghuben ang may edad na? Yes, pwede. Basta mag-DTX 500 ka. DTX 500 loaded sa superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa pagka-guba sa free radicals nga ginpanala pa sa pollution, UV rays kag mga bisyo.
DTX na kita sekreto agod nga magwapo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office, gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo, kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa ITM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong
talaga sa liwat no. Nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may ata. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na kasi sa bahay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan.
Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ilang nga kinanlano nahatag manggid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you, gid no, sa Action Radio, Bacolod. Isa gidya ka kalipay namon kag may naluwanon gidya nga bulig gid nyo no kung hindi pinaagi sa inyo why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gidya sir nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga makaabil kami bisan pinaagi lang gid sa ila tungod sa inyo no thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig thank you gid sir damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamos ang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman nga pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa Firing line! 6 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. May mga talakayan pagkitani nga topik ko pero padas tantara bangod lapaw na kita sa ato sini nga oras. Action Firing Line, Martes nga pagpangalagad November 8, 2022, magatagop naman temporaryo sa News Center Kabunaton Action and Defensor Lisa. There is a technical control. Action Elmar Madera with Action Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Henovia, 47 días antes ang Paskwa, kag 54 kadlaw antes ang tuig 2023. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1.